Imbes ka sorpresa ang kuntani ang pamilya sa Negros Occidental sa presohan ng landing sang anay nga Kafko matapos nakuhaan sa mga drug paraphernalia sa panuwasang Dumangas. Diretso sa presuhan ng lalaki nga ini nga si Elias Moreno, 25 anyos, matapos nakuhaan sang drug paraphernalia sa Dumangas Port hapon sa Marso 18, 2025. Suno kay Elias Moreno, halin siya sa Pampanga. Nagatrabaho bilang driver sa truck. Domingo sa ngapon siya nagsakay sa Roro, pero kahapon Marso 18 naman siya nagabot sa Dumangas Port para magpauli ng kuntani sa iya probinsya. Sa ginsikyar siya sa Port Police, na-recover sa iyang isa ka rolyo sa aluminum foil, improvised tutor, gunting kag mga lighter. Ginapakinwala naman sini nga iya ang mga drug paraphernalia. Kag iya kuno sang iyang abyan kag wala na kahibalong nga ginbutang lang sa iyang bag. Aminado naman si Moreno nga nagagamit siya sa droga para hindi pagtoyhon sa pagmaneho kag karon sa iyang sitwasyon. Siya ang nagahinulson. Pero abi sa edad nagagamit ka sa droga. Kadua ka bisis sir sang last 2 weeks lang gini. Last 2 weeks kadua ka bisis? Oh sir. Sa diyan ka nagamit? Dito sa Pampanga sir. Pampanga. Oh. Kag mga K5 nagapandam naman si Moreno sa kutob sa nagagamit man sang iligal nga droga na kung hindi nila gusto nga magkaangay sa iya samtang temprano pa untata na ang bisyo. Balita nagikan sa Panawasan Dumangas sa naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko kag Karingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News of AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.